Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ano ka panguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros, ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sana kami balantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kaagiyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 5 ka mga inmate sa Negros Occidental District Jail nakapalagyo. Jail warden gilay naging kakas sa pwesto. Sa Sipalay City, pulis na patay bangod sa COVID-19. Sa Carlota City, gwardya patay sa pagpamuno. Bacolod City kag Negros Occidental ginpaydalom sa General Community Quarantine. Gobernador nagsiling nga wala gid man inis ang kinalain sa MGCQ. Kag sa good vibes, indo nga nadula sa masobra isa ka tuig, liwat nga nakitaan sa tag-iya. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginapaabot nga sa masunod nga semana last week na sang klase para sa school year 2020-2021. Suno kay Ian Arnold Arnaiz, ang PIO sang DepEd Negros Occidental, natala na ang graduation kag moving up exercises sa July 12 to 16. Gani ginalauman nga ang semana antes sini amo na ang katapusan sang klase. Suno kay Arnaiz, sinina nga semana ginapaabot ang ulihi nga releasing sang modules. Pero sa mga hindi magagraduate pa, tubtob nga kung saan umahuman sang kabataan ang ilang module, ini sa gihapon ng batunon sang eskwelahan. Pathag ni Arnaiz, may mga eskwelahan nga apektado ang distribution sa ilang module bangod sa COVID situation sa ilang mga banwa o kun syudad. Gani may mga delay. Samtang sarang naman makapatigayon ng eskwelahan sang virtual graduation o kun moving up exercises, kung ini ang masarangan man lamang depende sa kapasidad bahin sa connectivity. Gina-discourage naman ang mga pictorial, ilabi na ang sa mga souvenir program o kun yearbook, agud to malikawan ang face-to-face sang mga kabataan. Samtang wala pa napatod ang pagbukas sang klase sa idalom sang layi, inya dapat last Monday of August, pero kay may mga nagasiling nga wala lang man dugay nagtakop ang klase, mahimo nga ini sa una o kun ikaduha nga semana sang Setyembre. Sigurado unahon din ang mga graduating. Ang mga undergrads nga or mga hindi pa mag-complete or hindi pa mag-graduate, hasagan man lagi akong chance to submit kay tungod na hindi na ma-pressure ang mga kabataan because tungod sa rising cases natin sa COVID, hindi pala rehas ang ang dalagan sa mga module sa tanan ng LGU. May mga LGU ideya na suspend sila for like 2 weeks. Ang iba naman yung 1 week. So, meaning to say, lakson na nila. Sa number 9, sa Carlota City, 3 ka mga persona nga suspect sa pagpatay sa isa ka security guard, ginkasuhan na. Ginkasuhan na sa kahapon ang 3 ka mga persona nga suspect sa pagpatay sa 30 anyos nga gwardya nga si Jason Hadison. Bangod sang inaway sa ilimnan sang Sabado sa Barangay Lagrana sa syudad sang Carlota. Kaso ng homicide ang ipasaka batok sanday Alexis Roquero, John Ray Ortega kag Remy Valdevieso. At large naman ang isa pagig ka-suspect. Sa investigasyon sa PNP, pareho nga nagainom sa ilimnan sanday Habison kag 3 pa niya ka mga kaupod kag ang grupo sa mga suspect nagsinuyay suno sa pulis ang 2 ka grupo kag nagpauli na ang mga upod sang gwardya kag siya na lang ang nabilin. Rason kun nga siya ang ginbuno-buno sang mga suspect. Sa number 8, mga pulis sa Moises Padilla nga gindagdagan sang dismissal order sang Napolcom ang padayon sa gihapon nga naga-duty. Ginpahayag ni NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco nga tubtob sa karon padayon nga naga-duty ang mga pulis nga ginpapanaugan sang dismissal order sang National Police Commission. May angot sa ila pag-aresto sadto sa kay Mayor Elia Garcia Yulo kag iya mister nga si Felix sang vice alkalde pa lang anay si Yulo sa Disyembre 2017.
Ini magluwas na lang sa anay hepe sa Moises Padilla nga si Major Alan Relo nga nagretiro na. Suno kay Donasco, padayon nga nag-duty ang 5 ka pulis samtang ginahulat pa sang nokpo sa karon ng order gikan sa National Headquarters. Base sa ginpapanaog nga order sang NAPOLCOM, ang ilang nga pag-aresto sa mag-asawa nga yulo ang politically motivated. Nagapati man si Donasco nga may angot sa politika ang natabo. Gani siya nagapaandam sa mga kapulisan sa probinsya. Ilabi na nga nagahilapit na ang eleksyon. Nga magserbe ang pagpadismiss sa mga pulis sa Moises Padilla bilang leksyon na hindi dapat mag-intra sa politika ang mga pulis kundi ang pumuluyo amo ang ilang serbisyuhan. Magluwas sa dismissal, wala man sa makuha nga salary kag benefits ang ini nga mga pulis nga ginpahalin sa serbisyo. Sa number 7, Disenwebe ka mga drug surrenderers, tigayon nga nakatapos ang ilang rehab sa San Carlos City. Makaligad ang 90 ka-adlaw nga community-based drug rehabilitation, hilway na nga makabalik sa komunidad ang 19 ka mga drug surrenderers kahapon. Pinaagi ini sa natukod nga drug rehab programs ang City Anti-Drug Abuse Council. Kag kaabag kon kinabuhi angay ang pingan, bag-uhon alang sa Ginoo nga ginpatuman sa pagpanguna sa Barangay Prosperidad. Ginalauman naman ni San Carlos City Mayor Renato Agustilo nga malikawan na sa mga nag-graduate sa rehab ang anay malain nga buhat kag sa baylo. Mapamatud-an nila sa ilang pamilya nga sarang sila mabalik sa maayo nga pagpangabuhi. Kabayan sa community-based rehab program ang katapos ang religious sector, City Social Welfare and Development, City Health Office, Philippine National Police kag Bureau of Jail Management and Penology. Sa number 6, plano nga redistricting sang syudad sang Bacolod ang wala na sang higayon nga madayon sa 2022. Hindi na matuman ang ginadihon nga 1st kag 2nd Congressional District sa Bacolod bangod para kay Bacolod City Councilor Ala Espino, wala na sa nagakaigo nga panahon. Karon nga nagahilapit na ang eleksyon. Ang House Bill number 566 kag 537 nga nagadihon sa pagpatukod sa ikaduha nga distrito sa Bacolod ang lunsay gin-file nanday Congressman Greg Gasataya kag abang lingkod party list Representative Stephen Paduano. Ini karon ang nagapabilin nga pending sa Kongreso. Para kay Espino, dako kuntani nga bulig sa ekonomiya ang pagtukod sa duha ka distrito sa Bacolod bangod ini magakasayuran sang duga nga income sa tion nga mapatuman ang ginapaabot nga pagbuhin sang 300 million pesos sa internal revenue allotment sang syudad sa 2023. Sa number 5, 1,951 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental, inibase sa June 28 nga report sa Provincial Incident Management Team. Sa amuman nga reports, 38 ang naka-recover gikan sa virus kag isa naman ang na-record nga napatay. Samtang parayon ang pagbakuna sa Pfizer vaccine sa ikaduha nga adlaw. Sa Negros residences, mga pumuluyo gikan sa Murcia, Candoni, La Castellana, Don Salvador Benedicto, La Carlota kag Valladolid ang nakalista samtang sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital, mga pumuluyo gikan sa Cadiz, Calatrava, Tuboso kag Manapla ang nakalista kag ang mga nabilid pagid nga mga healthcare workers sang Hospital Operations Department kag District Hospitals. Sunod sa kay Dr. Mary Ann Maestral, ang OIC Chief of Hospitals ng TLJPH, kalabanan sa mga nagpabakuna, mga indigent senior citizens. Sa number 4, pulis sa Sipalay City napatay bangod sa COVID-19. Nag-record na sang una nga COVID-19 fatality ang Negros Occidental Police Provincial Office matapos mapatay sang Sabado ang isa ka pulis sa probinsya bangod sa COVID-19. Ini ang ginkumpirma ni Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang NOCPO. Ang napatay nga pulis amo si Police Staff Sergeant Samson Fabela
nga na-assign sa Sipalay City. Suno kay Donasco, naglain ang pamatyag sang pulis sang Hunyo 18 kag pagkasunod nga adlaw siya nagpaidalom sa swab test kag nagpositibo sa COVID-19. Matapos ang duha ka adlaw, ginbudlayan sa paginhawa si Fabela kag sang Sabado, Hunyo 26, napatay ini sa hospital. Wala pa nahibaluan suno kay Donasco kung sa diin nakuha sang pulis ang virus. Nag-isolate naman ang iya sini nga mga close contacts nga pulis. Sa pinakaulihi nga datos sang Nokpo, naglabot na sa 177 ang total COVID-19 cases sa kapulisan sa probinsya kag 34 ang active cases sa karon. Sa number 3, may 10% na o kung masobra sa 58,000 ka mga pumuluyo ang tigayon na nabakunahan para sa COVID-19 sa nagapadayon nga mass vaccination. Inibisa nagapabilin nga majutay lang ang nagainabot nga vaccine allocation nga gikan sa national government. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, officer in charge sa Bacolod City Health Office, madasig ang vaccination rollout sa syudad. Karon nga may duga nga mga vaccination center sa mall kag nagasige man ang mass vaccination sa mga kabarangayan. Ginalauman lang ni Miraflor upod sa pamunuan sa Bacolod Emergency Operations Center nga kuntani madugangan ang COVID-19 vaccine allocation nga nagagikan sa national government kag matigayon ang pag-abot sa advance purchase nga supply sa bakuna sa Hulyo. Ginsiligman ni Miraflor nga hindi man malipod nga may pila ka bang individual nga nagakapastawan ng pabakuna para sa ila ikaduha nga dose sa gintalana nga schedule. Para sa rang nila sa gihapon nga mapadayon agud man mapangapinan ang kaugalingon sa epekto sa COVID-19. Samtang nagapabili naman nga yara sa 75% ang workforce sa mga pampubliko kag pribado nga mga kumbuyan sa Bacolod. Nagapabilin man nga limitado ang mga pasahero sa mga pampubliko nga salakyan kag nagapadayon man ang border checkpoint sa pila ka mga lugar sa Bacolod. Gani sunod sa kay Miraflor, halos wala man sang digwaton sa mangin pagsulundan sa syudad sa tion nga iniya ang magbalik naman sa general community quarantine sandig sa mando sang National Interagency Task Force. Pero padayon lang ang paandam sa syudad sa publiko angot sa pagsunod sa minimum health standard protocol kontra COVID-19. Ginagmay lang gyapon ang gapon. Amo namin man kay ang pati ang response ng barangay is increasing man, no. So ang total nga registration sa aton nga eligible population is almost 25% na sa aton nga eligible population. So 20% plus. Kagang aton na vaccinate na is more or less mga 10% na sa aton nga eligible population. Pila gani nga aton expected? So ang aton nga expected is 400,000 plus nga eligibles. So wala pa na dayang ang 17 years old and below. Sa number 2, magapagwas ng executive order si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson karon nga nalakip ang probinsya sa mga ginpaidalom sa general community quarantine. Pero sunod sa gobernador, natungod nga may executive order naman siya damlag pa nga ginpagwa angot sa pagpatuman sang mas estrikto nga protokol daw kasubo nga wala naman gid sang diferensya pa ang ginapatuban subong sa protokol sa idalom sang GCQ. Ang mga pagtililipon sa probinsya na limitahan na sa 30% sang venue capacity nga kun sa GCQ ginatugutan lamang ang 30 to 50%. Sa GCQ sunod sa gobernador, ang 18 and below kag 65 and above ang dapat magtener sa balay. Sunod sa gobernador, magadesisyon pa ang probinsya kung mangin 15 and below ang dapat nga magatener sa balay tigaylo sang 18 and below. Ang leisure kag amusement parks ang sirado sa GCQ pero sunod sa gobernador, sa karon sirado naman ang mga ini kasubong sang Capitol Lagoon. Magapabili ng curfew 9 p.m. to 4 a.m. Sa idalom sang GCQ, hindi naman pagtugutan ng isabong. Ang pagpatuman sang liquor ban, yara na sa tagsa ka LGU. Ang pag-inom sa publiko, hindi man tugutan, pero sarang ini sa gihapon sa tagsa ka puluyan. Kada lokal nga panguluhan ang magapatuman sa mga pagsulundan, kag restrictions, kag ang pulis ang magabulig sa pagpatuman sini. In effect, we're already a step ahead. When we, for the month of June 30, while we were under MGCQ, I imposed a 30%
occupancy, the IATF did not call our attention because I also requested na allow us to, at least as far as the mass gathering is concerned, allow us only at 30% occupancy. Kag sa numero 1 sa mga balita sa bunga adlaw. Lima ka mga inmates and persons deprived of liberty. Tigayong nga nakapalagyo gikan sa Negros Occidental District Jail kay nasang aga. Isa sa ila katapos ang Ipogon Robbery Group. Ginibalo pa sa BJMP kung bala mga kaupdan niya sa pagpalagyo. Katapo man sang amo nga grupo. Jail Warden, gilayon niya gin-relieve. Yaring report. Sa pag-isip sa mga persons deprived of liberty kung PDL ngayara sa Negros Occidental District Jail kay nasang aga, natukiban nga may 5 tanan ka mga PDL nga nakapalagyo. Sunod sa spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology Region 6 kasi Attorney Jairus Duhelio, ginabulubanta nila nga mga 1:30 tub-2 ang kaagahon nagpalagyo ang limagikan sa BJMP facility sa Barangay Tabunan sa Bago City. May nakita nga may selda nga ginlagari pero wala na na-recover ang lagari. Nagtaklas sila sa pader pinaagi sa pagsugpon-sugpon sa mga bayo kag mga habol nga ginhimo lubid para makataklas sa pader. Hindi siya kalak o lubid na ko, no? So nag-ubra sila sa improvised na lubid nga made of clothing. So possibly ang mga habol nila na or mga bayo o any clothing materials na ginsugpon-sugpon nila. Sa CCTV kita pero so far nasuno sa aton man nandito nga mga personnel ang ina-area ngayon ko nila daw balat siguro nila daw blind spot nila siya. Hindi masyadong klaruhan sa CCTV naton. Ginkilala ang mga nagpalagyo nga sanday Francisco Ipogon sang Kawayan nga may kaso nga robbery with violation against intimidation of person kag robbery with homicide. Siya ang ginasiling katapos ang Ipogon Robbery Group. Si Daniel Tamon nga may kaso nga murder sang Don Salvador Benedicto. Danilo Celeste sa Victoria City nga may kaso nga carnapping, robbery, illegal possession of firearms kag attempted homicide. Alejandro Montoya sa Victoria City nga may kaso nga carnapping, robbery, illegal possession of firearms, attempted homicide kag acts of lasciviousness. Kag si Marvin Celeste sa Victoria City nga may kaso naman nga illegal possession of firearms. Dugang pa ni Duhelio, bilang standard operating procedure, gilayon niya gin-relieve ang jail warden sang NODJ nga si Jail Superintendent Priscel Arevalo kag ginbulo sa iya amo si Jail Chief Inspector Abner Zamora. May newly designated na kita nga jail warden dira nga magbulos. Na-relieve da yun, sir, si Sir Arevalo, sir? Yes, oo. Sino bulo, sir? Pursuant pa na sa aton nga policy. In case of mass escape, automatic relief sa aton nga jail warden. Nagapadayon ang manhunt operation sa BJMP batok sa 5 ka mga pugante. Sa bahin sang NODJ, wala pa sang may naghatag sang formal nga pahayag angot sa natabo. Ginalantaw man sa BJMP ang posibilidad nga katapos ang Ipogon Robbery Group ang 5 ka mga nagpalagyo. Ang among robbery group amo ang sa likod sang serye sang kinawatay kag sakaay sang balay, hindi lang sa Bacolod kundi sa bugos nga Negros Occidental. Sa good vibes, ido nga na missing sa masobra 1 ka tuig nakitaan sang iya nga amo sa Victoria City. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sit. Kung siya yung train din eh. Okay, ginatudloan ko ni siya sa muna. Lats. Very good. Stay. Kuto. Up. Sit. Bisan masobra na sa 1 ka tuig nga wala makakita-anay si Joseph Montibon kag ang iya hinuptanan nga ido nga si Baxter, madumduman pa niya ang mga basic nga command nga gintudo sa iya ni Joseph. Mga bulan sang Marso sa nagligad nga tuig sa nakagwa si Baxter gikan sa balay sa mga ginikanan ni Joseph. Si Joseph yara sa Manila. Ginpahibalo na lang siya sang iya nga pamilya nga bisan ano kapangita nila sa iya, hindi na makitaan si Baxter. Nagpost sila sa social media kag nagtanyag pa sang reward money para makitaan lang siya. Pero napaslawan sila. Imbiling ko sa balay da sa ngutod ko sa disito. Oo. And then, nang nakagwa ko, no, buhay nakabalik. Nakadalagan bala. Tapos siyawan sila pangita. Ginbato na lang ni Joseph nga wala na si Baxter. Kag ginpangamuyuan nga kung tani iyara lang siya sa maayo nga kamot kag wala ginapabayan. Sa nagdigad nga semana, 1 kadami account sa Facebook ang nagpadala sa mensahe sa auto ni Joseph. Ang iya kuno nadula nga ido ang yara sa 1 ka balay sa 1 ka subdivision sa Victoria City. Bisan malayo,
ginrisguhan ni Joseph sa pagkanto dito sa paglaom nga makita niya pa si Baxter. Sa kilid, may balay sila do kubo. Oo. Pagtawag na mo sa ngalan, nagdalagan, Ang ido. Ang ido. Anong kala niya? Baxter. Si Baxter. Pag sikit Oo. Baxter. Nagsala siya, excited siya. Muna nga daw, balay niya nga daw may nagsugat dito sa iya, balay. Oo. Ang sa muna, ginistorya na mo ng owner. Siling kuno sa nagsapupo kay Baxter, ilaan ay empleyado ang nagdala sa ido sa ilabalay sa Victorias. Napahali na kuno ang amo nga tinawo. Gani suspetsyo ni Joseph, ang amo man mismo nga persona ang nagkuha sang iya nga ido kay isa man nang sila ka subdivision sang iya nga iloy. Pero ginpili ni Joseph nga hindi na magpagamo. Ginbawi niya lang si Baxter kag gindala pa uli. Ang importante suno sa iya nga nabawi niya na ang iya nga ido. Ang sabi, ma'am, doli tayo na kami araman ito. Oo, eh. Hindi na kami manita. Paggamo. Paugamo. Hindi na kami tunto na Oo. mapalawig pa kami ha. Hindi ka puli. Sa mo, namon niya, alam mo. Okay man. Isa pa lang katuig si Baxter sa nadula. Sunod kay Joseph, luyag niya makabawi sa iya nga ido sa mga panahon nga wala siya sa tupad sini. Luyag niya man nga maging inspirasyon ang iya nga istorya sa ibang pagig nga mga dog lovers nga nadulaan sang hiruptanan kay hindi mapaktan base maabot pa ang adlaw nga liwat pa sila nga magkit-anay. Barb, proof ka nga ang ido bisan ano kalawig madula sa imo. Kilala yung kagyapon kung ikaw na nagpanako sa iya. Mayo ang pagtatarmo sa imong ido. Kabalugin ko yung makarelate kagidya kay you have two dogs gidya with you. So, pero Barb, inang ka-funny lang ni kay feeling nila ya, ginpaligya kitang ido all the while. Tapos wala man ni kabalo ang nagbakal nga gingkawat ang ido, kag gipaligya sa ila. Imagine na dami account mapabalo sa imo atong ido mo sa Victorias, tapos padula lang siya mag-communicate sa imo. Roaming, no? Nang hindi gidya malipat ang ido sa iyang amo. Kung si Joseph pang Barbang pahambalon, hindi na siya gusto magpagamo, at least after a year nabalik sa iya pinalangga niya nga ido. Ahay. Kaga po ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.